Nagpaathag ang Iloilo City Fire Station kung nga mayara sang delay sa iban nga mga tion sa ilang pagresponde sa mga sunog. Sa interview sang Bombo Radio kay Fire Superintendent Melanie Habawel, ang Iloilo City Fire Marshal iagin pahayag nga isa sa mga rason sa ila delay amo ang mga naga-obstruct nga mga salakyan sa mga lugar. Ilabi na kon ini ang tuman kasuludlon. Isa man sa dako nga pagpanghangkat sa iya amo ang madamo nga nagawayway nga mga kable sang kuryente kag sang mga telecommunications company. Sa palabuton nga summer season, posible man sa kay Habawel ang water shortage ukon kakulangan sang tubig nga mangindako gid nga apekto sa ilang nga mga operasyon. Dugang pa niya nga mas maayo gid nga gilayon nga magtawag ang publiko sa mga otoridad agod nga marespondihan gilayon nga matap na ang kalayo kag wala man sang mas madamo nga mahalitan. Pag-abot mo sa area, hindi kami kasuludayon. It's because kung kaisa may nagaharang ang mga salakyan sa dalan, obstruction, inang low hanging ng mga kuryente naton nga pwede maka-pose ang hazard sa responders kag sa mga pumuluyo man dira nga naga-attempt ka mag-evacuate sa area. Kay summertime, no, ang hopefully hindi kita magka-problema sa water source naton. And factor, sir, ang time of call sa amon. The earlier kung tani nga makapanawag sila sa aton talatapan, the earlier nga makadispatch kita sa truck, kita abi, sir, no, nagabase lang kita sa oras ang pag nga makabaton kami sang tawag.